komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, mayong hapon sa ito sa mga palangga ng mga tagpalamati. Kag-welcome sa Biyernes ng edisyon sa This Is My Life, Marso 18, tuig 2022. Again, TGIF. No? Thank God it's Friday. So ngayon man pagpangamusta sa inyo tanan. For sure, Tita Wilma, wala ko tao-kuta. Hindi tuward mine, na sigurado nga nakapaniyaga ng aton mga kaanakan dara, na di kamusta? Kung busog na ang iba nagahilay-hilay, nagapulo-pahuay, ay abaw, tama ka paang, na? Tama ka paang, tama ka singki sang aton sa ni panahon. Kabudlay-budlay sang aton sa ni sitwasyon, gani sa aton dara mga young ones, especially sa mga elders na iton ha, halong-halong gid, kag maghinay-hinay gid. Isa pa gid, hindi magdula sang tubig sa tupad, kag hindi man magdula sang sibin nga basa, ha? Trapo-trapo lang sa tangkugo, ho? Hindi nga sa limpuduhan. Kung kamo ang hypertensive o kung mataas ba lang inyo nga blood pressure, gani, sige na, pa mo ka na. Sige na, hinay-hinay lang. Pero ano sudan nyo paniyaga? Kung mag-share ka mo sa inyo sudan panyaga si Tito Wilma, mag-share man sa akon sini sudan kaina sa pagpanyaga. Luto ko ya kalubay. O na, kalubay nga may tawgi ya subak tukwa. Tapos butangan mo garnish, babaw ano ganing garnish mo tawe ng paitan no, para magpagwapa sa balaging gisamog lang gamay sa mantika nga sa kamatis nan. Pagkatapos butang mo sibuyas down sa babaw, galap, gatapok man agya, parisan sang isda, of course. Gapanghay-hay kita sa presyo sang isda, pero wala kita pilian. Na kabudlay-budlay sang aton sa sitwasyon, pero go lang kita sa gihapon, kag bakas lang padayon kita sa pagbakas, di bala? Pero sa hambal na naton sa aton paghimakas kag pagpangabudlay padayon kita nga maghinay-hinay na hinay-hinay kag magluwas sa paghinay-hinay naton halong-halong man. Maghalong kita tungod sa gihapon, magluwas sa pandemic nga hindi pa ya 100% nga dapat pagid naton halungan, hinay kita gihapon para sa pagkinot-kinot
Tungod sang kapigaduhon. Wow. Matyang mo do sobra pa sa bulan sang aga ano gayning tigkariwe. Agosto na ay oo mga anak sige lang ay sa may mga obligasyon gali karon nga adlaw no sa mga sorry lang ha sa mga Katoliko no basta Biyernes kay since nagsugod ng aton Quaresma sa tum Miyerkules Badles ikatatlo na subong nga adlaw sang ikatatlo na nga Biyernes no ikatatlo na nga Biyernes nga Quaresma di ba la sa mga naga-via cruises ti iban kay inas nga aga ti iban naman ya karon sa hapon pwede sa gihapon updan man aton ina. May mga bagay kung nga ang iba nagasakripisyo man para dira. Okay? Yes, relax lang. Samtang nag-updanay kita sa inyo dira mga radio 684 kHz. Pwede gid ka mo makapadala sang inyo mga mensahe, inyo mga greetings. Sa mabasa naton karon nga sulat sa inyo man tag sa zodiac sign para sa intern horoscope. Are lang aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas sina sa mga nag-aupod man, pwede man kamo, no? Magluwas sa nag-aupod nga daan, pwede man kung gusto ninyo mag-upod sa Facebook Live, sa Action Radio Bacolod, no? Especially diri sa This Is My Life, via Facebook page ang Action Radio sa liwat. Updanay kita tubtub teknal stress, magluwas sina dira pa ninyo makitaan ang mga dira pa ninyo makitaan kag mabasahan ang mga dalag ko nga mga balita nga matipon sa amon sa News Center. Okay? Yes, gani relax lang kamo. May ara pagid sa YouTube kung pwede. Kung mabaskog inyo internet access, pero kung hindi abaw, gatiyog-tiyog lang, galag, di bala? Pwede. Pero kung mabaskog ara sa YouTube, Action Radio Bacolod, pwede kid. Kag sa amon man website, pwede man kamo makabisita sa mga balita nga matipon namon. May ara man dira Transistor Radio, di ba la? Log in kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag wado mayad-mayad how hindi pero sa aton galian ay mga kauturan bala, no? Sa aton dira mga kauturan nga nagapamangkot we. Sige gyapon bakuna. Ay wala kaga pamati sa balita. Sige na iya ang bakunahan, di ba la? Padayon ang pagbakuna. Gani kung wala pa ikaw sa mga malls diri sa Bacolod, yes. Ara pa, na ara gid iya. Sa mga kaprobinsyahanan dira, sa mga kabanwahanan, pamangkot kamo, na pamangkot kamo sa inyo municipal hall dira, na pamangkot kamo dira. Kaya kinahanglan gid pwede pa na iya wala iya sang hindi pwede mo kay pwede ginagihapon tanan hindi bala kag magluwas pagid sinang ginahalungan nato nga kinahanglan ang mga health protocols aton man himuon kinanan preparahan man naton especially diri sa Dekbanwasang Bacolod, Dekbanwasang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, hindi bala nga may patigayunon nga transport strike na sa Lunes kag Martes, Marso 21 kag 22. Sa mga wala kita sakyan iya, prepare kita hibaluon naton kun din kita pwede makasakay sa Lunes kag sa Martes. Pagkadto sa itong tag sa iya ka mga trabaho kay padayon na nga itong trabaho. Sa mga nagapamangkot, tita may strike. Kamu na bala? May ubra kami. Of course, kay wala iya nagapabutsyag dirang inyong mga opisina. Ang inyong mga ginatrabahuan, kay wala ka matrabaho, di bala? Kung maara, kung no, mang ched, mga muna bala, yes, may trabaho ka mo, mga anak. May trabaho kita. Hi. 1:52 na Action Radio Philippine Standard Time. Antes man si Tita Wilma magbasa sa nga itong sulat karon nga hapon. Ito na dira mga kauturan. Luyag na itong i-remind sa inyo mga produkto sa Dr. Alfred, especially ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Okay, hi and hello lang anay dira sa itong sinima palangga nga mga tagpalamati via online. Kamusta lang kamo dira, no? Okay, kay Sir Mileli Uligo. Sir Mileli, thanks for the big heart you sent, no? Salamat gid Sir Mileli, na. Ara ko no love you all pagid bo nga mga anak. Sir Lester Ray Benitez, kay Sir Lester Ray Benitez, good afternoon Tita We, monitor lang ko di monitor lang ko di kung may time, busy pa work. Okay, good sir. I know. Pero salamat gid for sending This Is My Life stars, no? 50 stars. Okay, thank you, good sir. Lives sa This Is My Life, Sir Meleli, na salamat gid sa compliments sa programa This Is My Life. Tamyaw lang palihog. Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mate Mayo, Chinkiria Legdon, Noel Omar kag Sir Alex Montesa. Ada man si Ma'am Ana Sinoro, ba present ka na early ka pa mama. Actually, ti mabatian ko man mo. Nasiling ko ba si Ma'am Ana Sinoro from sign on to sign off giniya na. Mayong hapon action to sa mga Sinoro family kag sa Pilar family sa Don Salvador Benedicto La Carlota. Don Salvador Benedicto sa La Carlota, DSB sa La Carlota. Sa La Carlota, yes. Tanan nga Sinoro always monitor. Dalami action. Tita We. Okay, salamat gid. April Joy Gaston, good afternoon Tita We. Ara naman siya silently monitor via transistor radio. Gahilay-hilay patulog sa agot ko nga bata. Rainiel Jade. Thanks gid and keep safe Tita We. Hello to mayong hapon. Please greet sa ako niyang guest kay Tuto CS. Kamusta na siya?
Thanks a lot. Stay safe and healthy. God bless. Hello to CS. How are you, Sultiro? Nagidya. Kita ko sa picture. Bonsai. So, dire sa barangay Masulog sa may Kanlaon City. Salamat gid sa inyo. Thanks for the big heart, Ma'am Ana. Happy birthday to my son, Mikmik. Mikmik, 34th birthday. 34 na siya subong. Ikapila mo na, sir. So sa anak ni Sir Milili Oligo, happy birthday, Mikmik. Okay, sending hugs. Thank you, good in the April joy. Hello, Tito Wilma, I'm listening to you until I fall asleep. Namian gid ko sa tingog mo halin sa unas na subong. Abuyag lang, God's gift ina sa aton nga makalabot man para sa inyo. Thanks gid Ma'am Shaira Espericia Espaniola. At Tia Kim Eriman, good afternoon, Tito Wilma. Pampatulog sa Good PM to Mr. Jeronimo Vergara. Halin ka. Yes, kaaraman gali. Thanks, gid, Sir Jeronimo or Vergara Jeronimo. Kay do pariyo lang ang family name. Ayan sa ni account name. Listening. Thanks, gid, Joy. Okay. Pinamalhan nga salmonite kag pansit sud anamon kay birthday ka bata ko. Ti may pansit, gid. Yes, sir. Long life na ko naton pa mga young ones, di ba? Action Wilma Sugaton, good afternoon from Marilo Trevilla, Katinoy. Sa barangay Lagranha sa Pilar Compound, maayo nga pagpamati sa Action Radio, alin kay Ma'am Ana Sinoro. Ang duha ko kapakaisa nga mga laon, bone mo. May hihihi pa na yan. Amuan ko na pagbasa, mama. Ang duha ko kapakaisa nga mga laon, nasa La Carlota, Flor, and Diday, gapamati gid sa Action Radio. Ay, salamat gid sa inyo, Flor and Diday. Kamagulangan, gali, mga bata ni Sir Mileli. Okay. Rita Jane Financiales sa Kilon. Good afternoon, Tito. Monitor lang kami di always sa imo. God bless family sa Kilon. Salamat, gid, sir. Okay? Be? Marilo Trevilla Catinoy. Yes, salamat, gid, sa mga love, sa inyo pag love like sa This Is My Like. Kay Christian Bea Dalisay, kay Nini, kay Ma'am Virgie, kay Marilo, kay Tia Kim, kay Sir Lester Ray. Yes, salamat gid sa inyo pagpalangga sa This Is My Life. Pretty Jane and Christian Bea, kay Shaira, salamat gid sa inyo. Kay Fernando Bongbong, masiling pa ko tanong, Fernando Bongbong Marcos. Kadlaw na si Bongbong Goro. Fernando Bongbong Narciso, Dalagita, cute-cute sang imo baby. Thank you, good hand. Good afternoon dira sa inyo. Okay, dugangan. Talang nakaroon na nga itong sining mga greetings. Gani, relax lang. Maliliw-ligo, happy birthday. Enjoy your special day. Cheers. Cheers, Mekmek. Amo nang hambal ni Sir Lester Way, no? Para sa anak ni Sir Milili Oligo. Happy birthday ko. No? Good afternoon, Tita We. Tamyaw ko family Laparan. Labaniego kag Espericia family. Gitamyaw ko ni Laparan sang Fernando DSB. Stay safe and God bless. Kate Ashley Garcia, good afternoon also. Okay, relax lang da. Mabalik si Tita Wilma mandugay-dugay.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress Antes man si Tita Wilma magbasa sa atong sulat. Ay, abaw. Ma'am Marjorie Ward, good afternoon. Salamat, Gid. Pasiplatan ko lang dili atong text hotline, ha. Damo ko ni utang sa ila. Ha? Good PM, tawe, tamyaw ko lang si Daddy. Si Daddy told ko dira sa bata. Halong Daddy, I miss you so much. I love you. Halin kay 3741. Kabalo na siyang ginagreet mo. Tita We, good PM, kamusta ka na? Kag sa staff sang Action Radio, good afternoon to all. Tita We, lihog lang ko tamyaw sa pinalangga ko. Okay. Si Edward Sarudo, maayong hapon lang dira. May love pagli sa punta, mayong hapon lang da love, kag nugay paugtas, okay? Halong kada permi ang kapanamyaw halin man sa palangga mo. Si Ann sang Baguio City, 9698. Ay ho. Tita We, great happy birthday kay Roslyn Laos of General Malvar, Pontevedra. Okay, Roslyn Laos sang General Malvar, Pontevedra, happy birthday. Halin sa kay 0031. Abaw. Okay, enough na lang na Arnelas 2:12 na. Relax lang kamo. Kay si Tita Wilma, magabasa sa nga itong sulat para karon iya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang eton letter sender kung kahapon ang anak man to nga hindi na gusto mag-eskwela, paubugtong pa naman nga anak. Ari pagid. Anak pagid, bata nga lalaki nga baw. Napunan sang kaakig sa iya balatsyagon. Hindi pwede magsanaon kay wala sang katawhay kag wala sang kalipay kung ang imudughan
puno sang kaakig ay anak ka. Ang sender naton nagpatawag ni siya sa ngalan nga Gwen. Kag ang mensahe ni Gwen sa This Is My Life nagasiling. Dear Tito Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio, labi na sa programa This Is My Life. Palabot lang sa akon man pagpangamusta sa tanan nga mga taga-Action Radio, Tito Wilma. Mahay man ko sa mga naka-online sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Salamat, Gid. Tawga lang ako kay Gwen. Tita Wilma, siling nila, tumboy ako pero hindi. Ginatago ko lang ang kaugalingon ko tungod sa kalain sang akon buot sa akon tatay. Nagsugod ining kaakig nga ginatago ko sa akon dughan. Halin sang iya kami ginbayaan, kag wala na gid siya magpakita sa amon. Wala gid siya nagpabatyag kundiin siya. Ako, kag ang akong iloy, ang nag-updanay nga magpaninguha para makaiskwela ako. Gani kon may ara mag-approach sa akon para magpangaluyag, nagalungo gid ang ulo ko. Hindi ako. Open and close parenthesis pa na. Ginahambal ko sa ilo, hindi tayatul talo. Halin pa sang una, kalain na sang pagtanaw ko sa mga lalaki. Ay, hindi man. Kabaluman ko, Tita Wilma, nga hindi tanan nga lalaki pareho sang akon tatay. Pero nagapaniguro lang ako. Hindi ko gusto nga magpareho sa akon iloy nga makaluluoy. Abi mo, permi ako nagahibi sang una, kung nagaaway sila. Kag kung makita ko nga ginauyatan ni nanay ang iya dughan, kay hindi siya makaginhawa. Wala man ko sang mahimo, kay gamay pa ko sang una. Gani ginahimo ko, nagahibi man ko, nga nagahakos sa ako nanay. Halin sa to, nagpakabakod ko. Kag naghambal ko sa kaugalingon ko, nga hindi ko gid sinanay ko pagpabayan, kag magpalayo sa mga lalaki. Ang kaakig nga ina, Tita Wilma, hasta subong, tungod lang sa tatay ko. Amo lang ni ang ma-share ko sa This Is My Life, kay ini ang reality, Tita We, sa akon life. Maayong hapon, salamat, Gid. Gwen. Una sa tenan sa imo inday Gwen, maayong hapon, madamo gid nga salamat. Kung ara man si Mother Dear, iloy sa imo salamat gid. Bulahan ka nga nakaangkon sang anak nga mapinalanggaon. Bulahan ka nga nakaangkon sang anak nga mabinalakon. Do pareho lang agin ang iya kaugalingon, dugin baliwala niya. Tungod sang iya mga nasaksihan. O galing ang bulos sa iya kabuhi, amo ang kaakig. Ay, ho. Pero, Inday Gwen, tandaan mo lang ha? Nakasala man ang amay mo, sa gihapon amay mo siya. Ha?
Kung nakasala man siya, hindi bot silingon, nga wala na sang maayo sa iya pagkatao. Kabalo-kabala kung ano ang rason kung nga ay nagbulagay sila ni nanay mo. Basi, mabatian mo lang nga nagasinggitanay, nagaaway, ginapadapatan siya sang kamot sang imo amay, pero wala ka makabalo kung anugid ang kamatuuran, kag anugid ang pinakarason kung nga ginbayaan ka mo sang imo amay. Isa pagid nga natalupangdan ko tungod sang kaakig nga ina. Tungod sang kaakig nga ina ginahuptan mo. Gintago mo ang imo kaugalingon nga pagkatawo. Ikaw iya nagtigbaylo sa kaugalingon mo nga mangin lalaki kay ginakaugtan mo ang mga lalaki. Ang imo pagkababayi gintago mo. Anak, sala ina. Ang kamatuuran, bisan ano mo katago, kamatuuran gid ina. So ipakita sa kalibutan na kalibutan. Ikaw man mismo nagahambal nga hindi tanan nga lalaki pareho sang amay mo o galing tungod sang hinimuan sang amay mo ang kaakig, amo ang nagtubo, kag amo ang nagahari sa pagkatao mo sa karon. Sa karon nga panahon, ari naman si Tita Wilma, samtang nagahilapit ang Semana Santa tungod Kwaresma na, amo inik panahon sang pagpatawad. Abi mo anak, kung magpatawad, kamag-an sang imo balatyagon, kag sang imo kabuhi. Manami gidyabatyagon ang magpatawad. Dumdumon mo, bisan magkainano, amay mo gihapon siya. Kung ano man ang address mo sa iya tatay or papa man, amay mo gihapon siya. Hindi ka magpabilin sa sinang sitwasyon or sa kalibutan nga ginahulagan mo subong nga para sa imo puno sang kaakig. Wala sang maayo ikaw nga makita sa mga kalalakinan. Gwa kada. Gwa kada kag pangitaa ang kalipay pare sa kabuhi mo. Hilwaya ang kaugalingon mo sa kaakig nga ina, sa pihak sang tanan. Hilwaya ang kaugalingon mo. Magpangamuyo ka na Inday Gwen, ara si nanay, kabalo ko, na kag mabuot si nanay, maswerte si nanay nga ikaw ang iya nangin anak, pahalipaya si nanay. Paagi sa paghilway mo sa kaugalingon mo sa kaakig nga ina. Dulaa ina tanan. Hindi kaya magkabuhi tubtubsan sa kaakig. Kundi, himuon mo, tunan mo. Tunan mo una sa kaugalingon mo ang ginatawag trust, ang pagsalig. Kabalo ko, love mo si nanay mo, palangga mo si nanay mo. Subot silingon, may ara na siya, upod nga pagpalangga. Kaugalingon mo, palangga mo, nagasalig ka sa kaugalingon mo. So, kung wala kasalig sa mga lalaki, kung hilwayon mong kaugalingon mo sa kaakig, tunan mo amat-amat nga magsalig. Kay lain, away takabalo sa ngalan tatay mo, na? Amo na sila ang usual nga ginagamit sa mga olds. Lain si Pedro, lain si Juan. Na, bot silingon, bisan ikaw nagahambal, nga hindi palareho ang tanan nga kalalakinan. Kung natabo man ina sa imo sa bahin, sa ginhimo sang imo amay, hindi lang ina, may mga iloy man nga nakasala, kag nagabula, nagabiya sang iya sini mga anak. Diba la? Kag magpangabuhi sang lain, upod sa lain man nga lalaki, nagtukod sang lain nga pamilya. Pero anong ginahambal na ton? Hindi kita maghupot sang kalain sang buot, kag magkaakig sa ila. Amay is amay, iloy is iloy, kag sila among nagdala sa aton diri sa kalibutan. Nga makita naton ang katahom, makita naton ang katahom kag kalaway sang kalibutan. Mga hindi maayo kag maayo diri sa kalibutan.
Nga at sa diin, diri ginatakos ang aton kabakod. Diri ginatakos ang Ginoo kung daw ano kadako sa aton pagtuo sa iya. So para sa imo inday Gwen tionas ini, no nga pamatud-an sa mahal nga Dios, nga dako ang pagsalig mo sa iya. Nga hindi kaniya pagpabayan. Nga masalapuan mo man ang kaayuhan sa kabuhi mo, makatapos ikaw sa imo pagtuon, tagaan niya pagid sinanay mo, kag ikaw sang kabakod, resistensya, sa pagpaninguha, para nga matapos mong imo pag-eskwela. Ay, hoo. Masiling ka, thank you Lord, wala mo gid kami ginpabayan sang akon iloy. Makahambal ka sina, basta wala ka na sang kaaking nga ginahuptan sa imo dughan. So from now on, anak, magpatawad ka. Anak, patawara ang imo amay na kung ano man. Kung ang Diyos magkapatawad, kita magkapatawad man. Hilwaya ang kaugalingon mo sa tuman nga kaaking para maangkon mo ang kalipay sa imo palaabuton, kag bugayan ikaw sang grasya sa mahal nga Dios upod kay nanay mo. Inday, kabalo ko mabuot ikaw kay ti maayo, no? Maayo ang imo sini balatyagon para sa imo iloy. Sa kaibuturan sang balatyagon mo nga puno sang sang kaakig, may kaayo na daya tutuod pati ako. Iampo ina tanan sa mahal nga Dios. Ang kaakig nga nabatyagan mo, Lord, ikaw na bahala, ginatugyan ko sa imo. Yes, ginapatawad ko na siya. Although nga ang kasakit, ara pa. Pero nagatinguha ka nga mapatawad mo siya. Kaya nga, amo na siling bala na ton, in God's time, kag sa pagligad man sang panahon, basta mapatawad mo, amat-amat na malang nga masubside ang kaaking nga nabatyagan mo. Believe me. Kag magpati ka man sa mahal nga Dios. So sa imo, Inday Gwen, salamat man sigin share mo diri kay Tita Wilma. As said, this is my life. Gani sa aton man mga kauturan dira sa inyo man kabuhi, inyo man mga eksperyensya sa kabuhi, inyo ginaangkon sa karon nga sitwasyon sa kabuhi nga para sa inyo problema man, pwede ninyo ma-share. Diri sa This is my life. Or sitwasyon sa inyo kabuhi nga gusto ninyo ipaambit diri sa amon nga magamit man namon bilang palahinandigan adlaw-adlaw, inspirasyon, makuhaan sang leksyon, by pwede gid. Kay ang aton programa, This is my life, ini ang akon kabuhi. Ina man ang inyo kabuhi. Masiling kita, do halos ulo ang gid nga, pero may mga kinalain, di ba? Amo sina kaalam ang Ginoo. Maka-relate kita sa pila ka mga sitwasyon, pero sa iba naman nga mga aspeto lain na naman. Hindi bala? Amo na siling naton nga kinahanglan hindi kita magdula sang paglaom diri sa kalibutan as long nga nagatuo kita nga may Dios ang kalibutan, kag wala kag hindi niya kita pagpabayan. Kapit lang. Alas 2:27 Action Radio Philippine Standard Time. So kung may ara ginman, no, kung gusto ninyo i-share or mangayo advice ni Tita Wilma, sulat nyo lang. Pwede na. Ipadala ninyo na isulat kag ipadala sa This is my life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man sa social media, paagi ninyo paagi sa Facebook, no? Sa Facebook, pwede nyo pangitaon lang dira ang Facebook page ni Tita We, no? Action Wilma Sugaton. Hindi gani sa akong personal account. Wilma ang Tupina Sugaton. Actually, sa Messenger ina nagagwa, kag ako lang makabasa. Pwede nyo lang mahinago ang inyong ngalan kag inyong address. Di ba la? Ang mga information, personal information nyo, ginaproteksyonan man ina ni Tita We. Di ba la? Yes, so, amo lang nakasimple. Okay? Yes, Tita Wilma. Basahon, tada bala pila ka mga reactions ng atong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Ari Tita We, halin kay 6587,
Tita We, ang mahambal ko lang kay Gwen, hindi niya pag-ipareho ang tanan nga mga lalaki. Kay sakit man na sa amon nga lalaki, ang wala sang sala. Si Bibing ni sing Barangay Tangob, 65, 87. Nakabaluman siya, naghambal sa iya letter nga hindi ginman pareho ang tanan nga mga kalalakinan, pero doon na amo na lang na init na lang siya sa mga lalaki tungod sa ginhimo sang iya amay. Na, Tita Will, mapatamyaw ko lang gali magulang ko nga si Roxanne. Na naga-ML siya, subong. Enjoy lang. Roses Raimundo ni taga Barrio Maaw. 12:46. Okay lang na akong ga-email as long ari man nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Happy na tana, di bala? Siling ni gani ni Ma'am Marjorie siling ni Ma'am Marjorie online na. Hambal ni Ma'am Marjorie Ward, siling niya forgive. But we can't forget. Ba madumduman kong kanta ni Sharon Cuneta. Forgive and forget. Diba, mana? Ayo. Siling ni Ma'am Marjorie, forgive, but we can't forget what you've been through from the past. Just be thankful that you came into this world. Only God knows. Just look forward on the future to come. Just do good. You never know what God has in store for you. Keep on praying. So, Inday Marjorie, thank you, God. So, Inday Gwen, nabatian mo, oo, magkapatawad kita, pero hindi natin malipatan ang mga kasakit nga atong sininaagyan sa mga nakaligan. Pasalamat na lang kita. Naari kita sa kalibutan. Ma'am Marjorie, thank you, God. Na? Mayong hapon, Tita Wilma, watching live from Barangay Carabalan, Himamaylan City. Okay, greet yaman ko no, hanggang monitor sa radyo namon, tupad balay sila ni Manang Tuto, kag family in Messino. Thank you, Tita, God bless always. Salina kay Bibiana, Superal Calanza, Messino. Hi, Ma'am Wilma, good PM. Yes, Bitar Kaloy, siling man ni Ana, Sinoro, amugid, forget and forgive sa pangamuyui na. Okay, thank you, gid Ma'am Ana. Good PM, Tawe. Ang mahambal ko lang, magpangamuyo ka, kag tun-an mo, nga hindi magkaakig sa mga lalaki. Kay lain man ang amay mo, kag amay mo gid siya gihapon, tun-an mo nga magpasaylo. Kag tunan mo nga mapasaylo siya. Dino Alex, salamat. Inday Blaza, good afternoon. Yes, kay Rodel Vasquez man, salamat na. Good afternoon lang da kuno, ma'am. Okay. Okay, enough lang na anay. Mabalik si Tita Wilma. Ay, sa kay Ma'am Elizabeth Malaka gali. Malaka, naanad ako bimo. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Reverend Father Roy Christian Hisulgon on his birthday today. Now, Father Roy, happy birthday. Now, thanks a lot. Stay safe always. God bless you, Ma'am Wilma. More power to ARB from Ma'am Elizabeth Gamala. Rudel Vasquez, salamat man. Kag, ara man si Serufino Eragabino, all the way from Handumanan. Good noon, Action Wilma. I am watching. Salamat, gid. Gawpon man sa akin online si Amado Ledua Jr. Salamat, gid. Okay, relax lang kamo dira. Kay balikan lang kamo ni Tita Wilma. Dugay-dugay. Pagkatapos naman sang pila ka mga commercials.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor. Ay sa aton gali mga kauturan dira, no? Nga gusto iya mangin kabahin sang coverage team sang Action Radio Bacolod para sa 2022 national and local elections sa May 9, 2022. Kung gusto mo nga mangin kabahin, diri kami sa Action Radio Bacolod nagapangita sa mga data gatherer kag reporters para sa mga masunod nga lugar. Kung taga Bacolod, yes, sa Bacolod mismo diri napangita kami data gatherer kag reporters. Sa La Castiliana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Toboso, Victorias kag Candoni. Gani kung gusto mo mangin kabahin ikaw, ara, padala mo lang imo resume sa email sang Action Radio Bacolod, especially sa Action Radio Bacolod News @gmail.com. Na small caps na tanan ha, pwede mo lang da ma-send kung may cellphone ka, may data, pwede mo lang da ma-send imo resume, no? I-send mo sa Action Radio Bacolod News @gmail.com. Hindi gani pwede mo man madulong diri sa estasyon sa Action Radio. Ari lang kami sa Penthouse, Willrose Building, corner Burgos Locson Streets, Bacolod City. Okay? Yes, Tita Wilma. Alas 2:42, Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan na neton ang mga pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw, Marso 18, tuig 2022. Biyernes, gina. Okay. Winahon natin ang zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amoy ni mga natao Pebrero 19 tugto Marso 20. Pisces, suno sa imo horoscope kinanglan ang kunon mugid sa imo heart kag sa imo pensar ang pagkamatinawhayon. Paamo ka na bila? Kinanglan cool ka lang karon nga adlaw. Kag pagkatapos kinanglan mangin mahinang panon ikaw. Karon nga adlaw understanding ikaw, cool ka lang kay nga malapit ka sa mga tawo nga mga mainiton sang ulo, mga irritable, mga nagapasingit ba lang? Gani, hindi ka lang magpadali-dali man. Hindi ka man magpadali-dali. Kinahanglan lawigon mo gidang mo pasensya. Kag isa pa gid sunod sa horoscope likawan mong magpangako. Kay daw malansang na kang hindi mo matuman sa likaw lang anay sa promise dira, ha? Halungan man ang imo ikaayong lawas. Spices, 9, 14, 32, kag 33. Your lucky color is pink. Mga Aries,
Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Ang problema mo sa imo love, hindi mo man dapat daluon sa imo ginaobrahan. Yes, pareho lang na kung anong problema mo sa imo balay or sa imo may misunderstanding sa tunga ninyo sa imo palangga. Bilin lang na danay pagwa mo suportahan, di pagdalon sa imo ginaobrahan kay maukpan ang ibahan. May isa man ka sikreto or likom nga imo madiskubrihan. 11, 29, 39 kag 41. Brown is your oak brown is your lucky color. Kay tuway na ito ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20. Oy, Taurus. Sino sa imo horoscope likawan mo karon nga adlaw ang mga magsagad kay tawi ba? Likawan mo karon nga adlaw mga marites. Namotig ko na bala magamit sa term mo nga marites. But silingon ng mga chismosa, mga mga hilabtira para nga hindi ka maulamid sa gamot. Isa pagid, tagaan mo importansya ang imo ikaayong lawas. Amo inang hambal sang imo nga zodiac sign. Gemini, ang mga Gemini naman Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Ang kunon mo, Gemini, karon nga adlaw ang kaabtik sang imo paminsaron, sharpness no sang imo mind. Mo ginang bagay sa imo nga dapat mo gamiton sa imo ginatun-an sa karon. Kagabi mo makakuha man atensyon sa mga kahambal mo, ang imo pagka-smart karon nga adlaw para pamatian ka Manila. 8, 24, 34, kag 38 mga maswati mga numero. Jade green is your lucky color. Yes, katuan na ito ng mga Cancer. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang mga Cancer karon nga adlaw nagaangko kapag sick sa ila. No, mapag-sick mo karon nga adlaw, Cancer. Galing, masiling mapagsik sila. Abi mo malipay yun. Galing lipot pasensya, dasig mapikon. Amo na di mo lang nabutang sa inyong nga zodiac sign. Ti ang guwaya sina, sunggod-sunggod, di bala? Kung hindi ka man magpakatawhay, na? Kinahanglan lang, no? Kung matsyag mo nga daw manginit ka, ipos ka na lang. 18, 27, 36, kag 40 mga maswati nga numero. Bold yellow is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, mga Leo, ari ay batunon mo kung nakasala ikaw. Batunon mo kung nakasala ikaw. Kay nga makahatag ina sang katawhayan sa imo balatyagon. Leo, ako na naman mga gamo-gamo da, di paging chinya, maligad lang na. Maligad lang ina. Kag kinahanglan maglingaw-lingaw man ikaw. 2, Justice 23, kag 40 mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Inauna pa lang nga bahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon iya nga mga adlaw gani relax lang ka mo dira. Miss Ems Aboso, good afternoon, and Attorney Dags, thank you gid sa inyo, no? Salamat gid. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay, hi lang dira, na. Hi and good afternoon. Sir Amado Ladua Jr. nag-upod sa aton online. Abaw nadula na lang akon nga okay. Ara siya. Na? Inday Ginny Sulgon, good afternoon Tita Wilma Lihog Tamyaw. Father Roy Christian Hisulgon, yes, ginguit ko na si Father Roy kaina, happy birthday. Upod kay Ma'am Elizabeth Gamala. Na Father Roy Christian Hisulgon, again, happy birthday to you. Kag kay Nanay Biging. Aba, birthday ni Nanay Biging. Nanay Biging, happy birthday. Karon gid iya nga adlaw. Thanks and God bless Tito We. Halin kay Inday Ginny Sulgon from Bebs Mangustan dira iya sa may Valladolid. Salamat gid. Siling ni Ma'am Elizabeth Gamala. Reaction ni Ma'am Elizabeth sa aton sender. Siling ni Ma'am Elizabeth. Ma'am Wilma, it's easy to forgive and sometimes it's hard to forget. Correct na ma'am? Agree gid ko da iya. But through prayer,
we can forget all the bad experiences we encountered from the past. Amen, giguda iya, ma'am. Correct gina sa iya, ma'am. Nan. Ano ini? May reklamo diri sa Agton online. Magandang tanghali po, Ma'am Wilma from Baguio City. Kami po humihingi ng tulong. Inireklamo po namin sa Rizal de Stares. Nga sa may utod na nga sang nautod ano ni man, sorry no, nang putulin ang kable ng kuryente nang walang coordination ng Sineco or Meralco nalaglag ang kuryente. Hindi, wala man Meralco di sa ito. No Seco guro Baguio City, no? No Seco na sakop sa inyo sa may Baguio City. Nalaglag ang nahulog ko ng kuryente. Ang electrician nila nabuyan ang kable. Subong. Subong nagalapta lang sa dalan. May ang din ka muna yun. Naririnig ba? Hay, mga balay ko no ara na. Diin ka muna yun apektado mga pamalays. Diin ka muna yun sa may Baguio City na kay mga taga-Bago dahil lapit sa Nusekot report na pwede na dira naton ma-report na kag matagaan man ina attention. Inday Cathy Veer, good afternoon. Salamat gid. Na Inday Joannes man tababa. Okay. Ma'am, Hana, Malumina, mayong hapon, Miss We. Salamat, gid. Okay, are naman sila from Carabalan, Himamaylan City. Mayong hapon lang. Thank you, gid. Okay. Benje Bernardes, salamat kag mayong hapon. Thanks for the love ni Kabatas. Kay Franklin Tilohio, salamat gid. Ma'am Virgie Alpinda, salamat man kay Marila Travilla kay Tinoy. Salamat Inday at Tia Kim Eriman. Salamat. Bogs Asa, salamat man kag mayong hapon sa imo kag kay Joel Delgado. Kamusta lang dira? Na Jerilyn Alba Juanites. Mayong hapon man sa imo. Lizelle de los Reyes. Mayong hapon man kay Inday Mariel or Bon Tim. Kag wow, Anita Lumangyaw. Hi and hello all the way from Hong Kong. Kamusta na, no? George, salamat man sa imo, na. Dan, good afternoon. Kamusta lang dara sa inyo? Michelle Doble Ariola, salamat man kag kay Maria Elena Dioso Adorio. Okay, dali lang gid, ha? Linglingon ko di sa piyak ay paamo ka di. Paamo ka na ba na? Linglingon ta kamo di sa piyak kung ari pa kamo di. Yes, kay Atanene, na kay Tanene Campaniel mayong hapon da Tanene sa inyo dira tanan, salamat man ha. Kay Justin Segovia, thank you kid. Okay, relax lang kamo da. Thank you kid. Every day is Hi, Tita Good PM. Greet ko lang Richard Bistuer, Estremeras, ng Kabangkalan. God bless, Tita. 4583. About dire sa may Palanas Masbate. Yes, mayong hapon dire sa inyo. Mayong hapon. Kag salamat, gid.
Good PM, advance happy fiesta buwas para sa taga Barangay General Malvar, kag Barangay Pandan, tanan sang Pontevedra, Negros Occidental, ba, Mayo. 8939, pero halong-halong ha, hindi gig ka mo magsalig. Wrong nga mga anak ka mo. Tawe mayo nga pon, greet ko, bagali ba na ko si Jojo Esong, kag tatlo ko kabata, Jorin Inday Lorraine, kag tuto ko, George or Jorge. Amoy lang na tawe. Salamat gid sa pag-greet. Rose Nisang, Sit Kanlusong, Barangay. Barangay Kansalungon. 8836, may damo. Gid nga salamat. Wow. Okay, let's do 54 na. Yes, padayon si Tita Wilma. Ay, dali lang gin. May isa kita diri bala ka pa aksyon. Ang aton sini Bacolod City Parole and Probation Office number 2 nagapa-aksyon kay Mark Cordova Icaburnay, kung kilala ninyo ini siya, na Mark Cordova Icaburnay, or ikaw mismo Mark, kung nagapamati ikaw. Si Mark Cordova Icaburnay, residente sa Santo Niño Village, Barangay Villamonte, Bacolod City, or basi ara manda sa Barangay Tuyum, Kawayan, Negros Occidental. Palihog, Mark Cordova Icaburnay, mag-report ikaw sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2, room 302, third floor, Hall of Justice, Bacolod City, sa Marso 21, 2022. Lunes inangadlaw, sa maabot nga Lunes ina ha. Magahulat kami sa inyo halin. Alas 9 sang aga tubtob, alas 3 sang hapon. Importante makapakikita ikaw sa imo supervising officer tungod amo na ining pinakaulihi nga panawagan. Sino man ang nakabati sa sini iya nga panawagan kag nakakilala kay Mark Cordova Icaburnay, palihog lang paalinton sa iya na tungod sining mensay. Salamat gid ang nagapa-aksyon si Mark Tadeo Stanalgo, ang Chief Probation and Parole Officer. Ay, dali lang tapuson ko anay. Ang nabili naton nga zodiac sign para sa ating horoscope. Ara na kita sa Virgo. Mga Virgo, gahulat gid na sila sang ilang sini horoscope. Sa mga Virgo, mo ining mga natawa Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Oy, Virgo, may bag-o nga offer sa imo trabaho, wala ka obra subong. Dapat mo ina-desisyonan, no? Pamensaron mo gid anay antes man ikaw magpadayon. Just siya ti 26:30 kag 42, electric blue is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Wow! Sa mga singles nga mga Libra, may maayo nga palatandaan hanungod sa paghigugma. Kung isa ka Taurus ang imo makilala, sigurado magadayunay ka mo. Singles na nga mga Libra, ha? 11, 22, 33, kag 40, mga masuwerte nga numero, mint green is your lucky color. Scorpio, mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Abaw. Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Madali ikaw palapitan sang imo sini mga kapamilya o kung sang imo man mga abyan. Kagkaroon man nga adlaw, mapabakod mo man ang imo relasyon sa sulod kag sagwa sang inyo puluyan. Yes, Scorpio, 13, 22, 35, kag 39 mga maswerte nga numero, brown is your lucky color. Mga Sagittarius, yes, mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sa mga Sagittarius, abi mo ang paglingaw-lingaw, makahatagid sa imo sang kalipay. Tandaan mo, ina, gani, lingaw ka man sometimes, pero likawan mo lang yung sobre-sobre nga paggasto. May swerte mo naman nga mga numero Sagittarius, 22, 39, 40, kag 42. Aqua blue is your lucky color. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19,
Abi mo halong ka lang karon nga adlaw kay medyo mabulubugat sa imo or sa inyo Capricorn nga makasala ka mo. Ang mga failures, ang ang sala ang mahimo mo or nahimo mo na, may kahigayunan nga masulit liwat ina kung hindi ka maghalong. 15, 30, 40, kag 41 mga maswerte mga numero Capricorn, neon green is your lucky color. Aquarius, sa katapusan neto nga zodiac sign, yes, Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero, 18. Maudo ka nami sa mga Aquarian subong nga adlaw kay nga ataw na nami ang ila pamatyagan halin kay inasang aga. Nami ang pamatyagan sa mga Aquarian karon nga adlaw rason naman para matapos ninyong inyo tanan nga mga trabaho. Gani be happy kag matawhay mahipid ang sulod sang puloy-an. Baw ka nami sa ila. Maswerte ninyo nga mga numero Aquarius 20, 25, 33 kag 34. Green is your lucky color. Nabatian nato na nga itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope para sa karon nga adlaw Biyernes. Marso 18, tuig 2022. Impunto les 3, Action Radio Philippine Standard Time. It's 3 p.m. Oras na para Item 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, salamat gid sa mga palangga na nga mga tagpalamati. Yes, kay Rodel Vasquez, salamat gid na mayong hapon lang salamat gid sa mga wala na itong malabutan pasensya na. Pero panahon, tiun na sa pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpangalagad sa This Is My Life sa luwat sa inyo mayong hapon kag madamo gid nga salamat. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Ezekiel chapter 36 verse 26. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. I can't say goodbye. Was na naman mga palangga na ito nga mga tagpalamati. So, standby na sa mga tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!